gitawag sa ngalan sang iya asawa Eva, bangod nga iloy siya sang tanan nga nagakabuhi. Kabay nga Dios magpakamaayo sa iya pulong aton gibasa magapamon kita. Labing kabahanan kag bigumao namon nga Dios tagiya sa among kabuhi sa sining nga tinion nagapalapit kami sa matubangan nga nagapaubos sa amon kaugalingon, nagakilala gid nga kami tawo nga makasasala. Ginutuan namon ang mayo amon makasalanan, patawara kami. Kag ginatalikdan namon ini nga mga kasalanan agud mangitakos kami og Ginoo sa pagbaton sa imo mga pagpakamayo sa nga adlaw. Ginapanambalik namon ang mga pagdaya, pagpasalamat, pagpasidungog sa imo sa mga kaayo kag katutom nimo nga imo gid palambot sa amon. Salamat sa kabuhi, kusog kabakon mailawas. Salamat ikaw nagatag sa amon makinahanglanon. Kay salamat nga may tuon kami nga sa sining tinion nga makapamati kag makapamalandong kami sa imo mga pulong. Itugot man amay og Ginoo nga sa sining adlaw amon maangpan ay imo mga pulong. Kagkabay Ginoo, ikaw gid ang magapatunga sa sining bulaton. Wala nga espiritu nagapan kami sa padayon nga pagtudlo sa amon sa pagpangikot sa amon nga mga pauna kag tigpusoon nga magasunod kami kag magatuman kami sa imo. Kag di ini nga bulaton Ginoo padayon ka sa paglikop sa mugahom pagtabot sa mamili nga lugo kag ginamon imo padayon nga pagpaligobot tungtong nga matapos. Di man ang tagsalamon kawaturan hindi namon makaabot sining adlaw. Kabay mo bugay kag kaluoy ila Ginoo batyagan kag kabay mo sa ila kabuhi. Madumduman nila ini adlaw nga imo ginapaabot nga kami nga imo makanakan magakari sa sining adlaw agod nga sa liwat makata kami sa kalipay sa imo ang amon nga pagsimba nga espirituhan. Ginabalik namon sa imo ang makadayawan kami sa ngalan sa amon Ginoong Jesucristo amon Dios kag manluluwas. Dungga kami o Diyos, dungga kami o Diyos, hatagi kami bugay, paghidait man. Amen. Magaling po mo. Kanyang adlaw, ang kalibutan nagaselebrar kan adlaw kan mga nanay. Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay, kag sa tanan nga mangin nanay sa sining nga kalibutan. Ini adlaw nga ginabalikan naton sang pagdayaw, pagpasalamat, pagpasidungog ang aton mga ginikanan, aton mga lula, aton nga mga ugangan, ukon ang mga legal nga iloy sa sining nga kalibutan. Apang nakatagbala kita sang pagpanumdum sa nauna nga iloy sa sining nga kalibutan. Karon nga adlaw magapamalandong kita sa pulong sang Dios nga nagatigulo ang iloy sang tanan nga nagakabuhi. Kag ini nga iloy sang tanan nga nagakabuhi amo ni ang aton ginikanan si Eva. Of course, ang si Adam amo ang naunang nga bana kag tatay sa sining nga kalibutan. Sa sining adlaw magapamalandong kita nanungod sang kabuhi sang aton nauna nga iloy sa sining nga kalibutan. Si Eva amo ang nauna nga asawa kag una man nga nanay. Ora ti makakuan ka natin nga may iban pa nga una nga asawa kag una nga nanay nga natabo sa kalibutan kundi si Eva gid lang. Tengaday si Adam gin patulog sang Dios, gin kuan sang busok kag ginporma nga babayi. Sa bagay nga ang babayi gintawag woman kay naghalin siya sa lalaki. Amo ni sa kabuhi ni Eva, una nga asawa, una nga iloy. Sa bagay nga nagakahulugan ang iloy sang tanan nga nagakabuhi. Siya gid ang una nga nanay, una nga asawa, kag una nga nakabatyag sang ginatawag pagpalangga sang nauna man nga lalaki sa kalibutan. Siya man ang ginhalinan sang una man nga pamilya.
una nga pamilya nga natukod sa kalibutan si Adam, si Eva, kag ang iyang mga kabataan. Amo ni the first family. Subong iya kon ara ka sa ginatawag nga harianon nga panggobyerno, ang hara kung wala sang king. E kung ikaw ang magulang nga babae, kag bisan makapamana ka, hindi pwede tawgon ang imo bana nga king. Kundi ikaw gid ang queen, ikaw gid ang pangulo sa imo nga pungsod. Ginatawag ini sila the first family, ginatawag nila nga the royal family. Apang ang matutuod nga una nga pamilya nga natabo sa kalibutan, amo ni ang pamilya ni Adam kag ni Eve. Si Adam gid kag si Eva. Wala na sang iban. Subong lang na iya nga ginatawag nila the first family. Ginatawag nila nga tungod kay luyag man nila nga tawgon nga una sila nga pamilya sa panggobyerno. Apang hindi sa matutuod nga pamilya nga natabo sa kalibutan. Kag amo man ni siya ang nauna nga babayi nga nag-eksperyensya sang ginatawag konsekwensya sang sala. Kag amo man ni siya ang babayi nga suguran sang sala sang tawo sa kalibutan. Hindi nato ni mahimutig, hindi nato ni mabalibaran nga kamatuoran. Tungod kay ang babayi amo gid ang tentar sang yawa. Amo na nga sa aton mga kasimbahanan, wala ginatugot nga ang babayi maging pastor. Pwede siya magtudlo sa pulong sang Dios, apang ang pagka-pastor ginhatag gid sa lalaki. Kay sa nauna ang lalaki amo ang una nga gintuga. Ikaduha nga rason, kunya ang babae hindi tungod kay ang babae gindayaan, ginlimbungan, kag nagsugod ang sala. Of course, may part man si Adam, tungod ay si Adam nakabati kang sugo kang Dios apang wala siya magdumili sa iya asawa. Amo ni ang masubo nga kamatuoran sa kalibutan, tungod kun palangga nimo imo asawa bisan sala, apinan mo pa. Apang sa pagkamatuod, ang sala gid siya sa tubangan sang Ginoo. Kag siya man ang una nga nagbaton sining ginatawag konsekwensya, ang pagpakamalaot sang hindi niya pagtuman sa sugo sang Dios. Nga ang sugo sang Dios hindi magkaon sa bunga sa pagkilala sa maayo ka malaot. Kag una gid nagkaon ang babae dayon ginhatagan niya ang iyabana. Upod sila, hindi sila nga kung kaysa may mabatian kita nga gindalaan niya iyabana. Ang hambal nila sa malayong kasulatan, nagkaon siya kag ginhatagan niya ang iyabana. Wala ginambal ang malayong kasulatan niya, ginhatagan niya karon o kun buwas. O kung naglakat pa siya kag ginhatagan niya ang iyabana, kundi upod gid sila. Upod sila nga naghimo sa sala sa bagay nga ini nga babae may ginatawag may mga kasakit sa tion sang iya ginatawag nga pagpanamkon. Siring diri sang Balaang Kasulatan, ang babae bangod nga singa diri siring diri sa Balaang Kasulatan, sa babae nagsiling siya, padamuon ko sing tama ang imo kasakit kag ang imo pagdala. Sa kasakit magapanganak ka apang ang imo handom mangin sa imo bana kag siya magagahom sa imo. Amo ni ang magkonsekwensya sang sala nga nahimo sang babayi. Tungod kay
ang babae nagpamati sa manog nga mong yawa kag amo ini ang nagakatabo. Kung nga ang babae madamo sing kasakit sa iyang nga pagdala. Sa nagligat may isa ka nanay nagasiling niya, hindi siya magwa sa kwarto, da na siya sa sulod sa kwarto kay ang tanan nga bawo hindi niya gid maluyagan. Kag kun kaagahon naga-vomit pa siya. Madamo sang masakit nga hitabo, mga kasakit nga nagakatabo sa pagpanampon sa isa ka babae tubtub sa iya nga pagbata. Sa pagbata, wala sang babae nga nakasaling nga tuman gid kapos magbata. Nga wala ikuya naglabor bisan isa lang ka minuto. May ara gani nga tagpila pa ka adlaw nga kabit-kabit sa balayan, sa kundiin na lang para lang nga mapayunan ang kasakit niya sa pagbata. Na masubo, pagkagwa sang bata, sakiton man niya ang iya ginikanan sa balatyagon, sa panguna-una, kung sa ano na lang. Pisikal. Amo ni ang una nga babae nga nag-eksperyensya sining konsekwensya sa sala nga nahimo bangod kay wala siya nagtuman sa Ginoo. Amo ni sa aton yung mga kabuhi. Hindi na ni para sa babae, kundi may mga tanan kita maka-eksperyensya sining konsekwensya sa sala kung hindi kita magtuman sa Ginoo. Kung hindi kita magtuman sa Ginoo, hindi man naton mabaton ang mga pagpakamaayo. Kundi mga pagpakamalaot, mga pagpahanumdom, mga pagsabdong, ipalambot sang Dios aton. Muna bulahan ang bata nga nagatuman sa Ginoo kag nagatuman sa iya ginikanan. Kundi nga ini nga babae magakasakit sa iya nga pagdala sa iya nga pagbata apang ang iya handom mangin sa iya banag gyapon. Matingala kita nga masakit na damo sang kasakitan sa pagpanamkon sa pagbata apang magapamata pagid liwat. Ang iya handom mangin sa iya banag gyapon. Kag sining diri sa kasulatan kag ang iya bana magagahom sa iya. Isa ini ka dako nga pagtampala sa subo sang Ginoo kon ang babae amo ang magahari sa sulod sa panimalay. Nga aman. Kay wala man babae nga hari. Kung buot ang babae rayna. Kag ang lalaki amo gid ang hari. Kay may isa kita kahari sa mga hari ang aton Dios. Ginoo sang tanan nga Ginoo amo ang aton Dios. Kay sa palagisod sang mga ginatawag mga ranggo, daw ranggo para sa aton. Ang Dios naghimo kay Adam kag nagamat-amat na napakadto sa aton. Kag si Adam anak sang Dios gitawag nga son of God. Kay si Adam gintuga sang Dios kag ginkabig niya nga iya anak. Muna nga sila sa kasulatan tuman di kadako ang paghigugma sang Dios sa kalibutan. Sa bagay nga naghatag pa siya siya bugtong anak para sa atin. Para sa tanan nga katawan sa kalibutan. Amo ni ang una nga babae nga na-eksperyensya sining konsekwensya sa sala sa hindi pagtuman sa sugo sang Dios. Kag amo man ni siya ang nauna nga babae nga naka-eksperyensya sang kaluoy sang Ginoo. Naka-eksperyensya sang bugay sang Ginoo, sang pag-atipan sang Ginoo. Subong iya ang babae pag mamata, may doktor, may nurse, may tanan na lang nga nag-assist, may midwife. Kung sa bukid, may paltera. Sa kay Eva, si Adam lang gid ang ara sa tupad niya. Wala doktor, wala nurse, wala midwife. Wala man dextrose, wala man
dugo nga ginatugong ang akon manghod sa nagligad nabalan sa sang ospital. Siya kay mabata ka ma'am, siya mapreparar ka duha ka tawo nga ma-donate sang dugo kay mapatugong ka sang dugo. Ang ginimo niya kay wala man sa kwarta o kung wala man siya sang kuhaon nga tawo nga mag-donate, nagpamugon lang siya. Wala niya gintagaan dako nga tensyon ang ginambal sa ospital. Yaman kasi niya mabata lang ko yan normal. Kaya pangayuon ko lang hindi ko pagtugungan dugo. Amo ni sa aton si Eva, una nga babae nga nag-eksperyensya sining kaluoy sang Ginoo. Sa tunga sang pagka makasasala sang tawo, ang Ginoo nagakaluoy gyapon. Ang Ginoo tuman gyapon sa bugay. Nga bisan wala pa sa mga medical experts pero sa aton subong, ara ang Ginoo nagahatag sa iya bugay sa kay Eva. Kag si Eva nagbaton man sa pinaka-espesyal nga pag-atipan sa Ginoo. Subong iya damo sang may maatipan sa imo kung ara ka sa ospital. Especially kung damo ka kwarta, kasi ganun ka na lang dayon sa doktor. ECS na lang ni dayon ma'am. Pero kabayad ka tag sugal 60,000. Rilian lang ang imot yan, dala lang kwaon. Hindi ka na magpangabudlay pa, bunan para magwa ang imo bata. Sa kay Eva, nagbaton siya sa espesyal nga pag-atipan halin gid sa Dios. Kag hindi lang sa kay Eva, tubtob karon ang Dios naton nagakaluoy sa aton. Ang Dios naton nagahatag sa iya bugay sa aton. Nagahatag siya sa paghimuno sang aton kinahanglan. Kag ang Dios naton adlaw-adlaw ang iya pag-atipan nagaabot sa aton nga mga kabuhi. Ay kung wala ang pag-atipan sa Diyos, wala ang kaluoy sa Diyos, wala ang bugay sa Diyos, ambot kung diin na nakadangat ining aton nga kabuhi. O kung ano na ayan ang natabo sa aton. Ina pagpakilala sa Diyos, nga adlaw-adlaw nagapabatyag siya sa iya presensya sa aton nga mga kabuhi. Amo na ang iya kinaugali, amo na ang ara sa iya. Amo na ang ara siya pangunauna, amo na ang ara sa iya tagipusoon. Dios nga moluluyon, Dios nga may natagon ka nagaatipan sa iya mga kanakan. Bisan pa gani nagahatag siya sa bugay sa mga katawan nga wala nagatuo sa iya, wala nagasapak sa iya, wala nagabaton sa iya. Pero sila sa kasulatan, Dios siya nga nagapasubang sa adlaw sa mga maayo kag sa mga malaot. Dios man siya nga nagapaulan, nagahatag sang tuog sa mga maayo kag sa mga malaot. Ugaling ko kaysa ma-appreciate na nato ang Dios kon may bugay, may pagpakamaayo nga nagaabot sa aton. Ang talaksan niya sang tao subong sang blessing nga ginatawa, kwarta gid, pagkabutang gid sa sinay kalibutan. Apan kung aton dumdumon ang pinakadako nga blessing nga maatag sang tao sang Dios sa aton, amo nga ang tawo malikaw nga magkadto sa kalayo sa impyerno. Amo na siyang pinakadako nga pagpakamaayo nga ginahandom sa Dios nga mabato naton subong tawo sa sinay kalibutan. Nga malikaw kita nga magkadto sa kalayo sa impyerno naman. Kay bisan damo aton mangga diri sa duta, pila ka bilyon, trilyon o kung ano para kadamo yung kwarta naton diri sa duta. Kung ang kalagman lang nimo magkadto dito sa kalayo sa impyerno, anong kapuslanan? Ano ang imo ginansya? Diri sa duta nakaginansya ka, dako kay nandako imo manggad apan magaantos ka sa walay katutuban dito sa impyerno. Kan hindi lamang nga hindi ang tao magkadto sa impyerno pinakadako nga pagpakamayo, kundi nga tawgon siya nga anak sang Dios.
Hindi lang sa hambal kundi nga sa kamatuoran gid. Sila nga gani sa 1:1-12, apang sa tanan nga nagbaton sa iya nga nagatuo siya ngalan, ginhatagan sila niya sing gahom nga mangin anak sa Dios. Kaya ang tao nga nakabati sa pulong sa Dios, nakahinulsol, nakatalupanod, naginulsol, nagtuo kag nagbaton, tawgon gid siya nga anak sa Dios. Kag anak sa Dios, manunubli sa kalangitan. Dito naton batunon, dito naton i-eksperyensya ang tuman ka ginatawag kadako nga manggad nga ginaman sa Dios aton. Diri sa luta ginatago-tago ang binarita nga bulawan. Dito iya sa langit ginatapak-tapakan ng kag ginalaktan. Kag ang balay naton dito describe sa Revelation daw ano katahom. Diri kon makasuksok ang tao sa singsing nga may diamante tuman na sa iya kabugalon. Mataas na siya sa iban, kay ang iban tiga suksok lang sa singsing nga aluminum. Para na sang may ara pa ni singsing nga plastic. May pagkaon sa una sa mga kabataan nga may sulod nga singsing nga plastic. Kung anano na lang ang panganan ng ara sa sulod. Apang, sa aton yung mga kabuhi, kung ang tao mangin anak sa Diyos, dito niya mabatsagan ang tuman nga kalipay, tuman nga pagpakamayo nga mangin kaibaw niya ang Diyos, sing walay katutuban. Dili sa luta, pumadlo kita mag-Kristohano, kay hindi kita luyag nga mabiya sa aton abyan, sa aton pamilya, sa sosyudad, ang pag-iririmaw kang tao rigya sa lupa, kadali lang. Pinakataas nga kabuhi kang tao rigya sa lupa, 969. Ura rin ti nakalapaw diyan kara, ura rin ti nasulat nga amura kalawig nga kabuhi. Kag ang kabuhi nga minuto lang. Medyan gani nga wala pa nakagwa, wala na. Ang mapagid ang pinakalipot nga kabuhi kay wala pa nakagwa sa kalibutan, patay na siya. Amo ni sa aton yung mga kabuhi. Kan nauna man siya nga babae nga naka-eksperyensya sang bulig sang Dios sining diri sa mga kasulatan sa Genesis chapter 4 verse 1. Karon ginkilala ni Adam ang iasawa nga si Eva, kag nanamkon siya kag nag-anak kay Cain kag nagsiling, nakabaton ako sing lalaki sa bulig sa Ginoo. Amo ni siya ang naunaman nga tawo nga naghambal nga nakabaton siya sang anak nga lalaki sa bulig langgit sang Ginoo. Motoblas rin ko kagina nga si Eva nagpanganak nga wala sang doktor nga nag-atipan sa iya. Ang pinaka-dugo ukon sa palagisod sang ranggo sang medical nga pangalagad sa sini nga kalibutan, medical services. Ang pinakamanubo amo ning mga midwife. Amo ni siya ang ikatatlo nga magaatipan sa isa ka babae sa iya nga pagpanganak. Apang sa kay Eva, nagpanganak siya nga ang nagbulig amo langgit ang Ginoo. Isa man ni sang pagtudlo sa aton sa anuman nga butang nga ginatubang naton sa sining kalibutan. Ang pagdepend, ang pagsalig langgit sa Ginoo nga siya ang makabulig sa aton, amo langgit ni ang kinahanglan sa tao. Ngaman, kay sining sa mga kasulatan, sige kung wala ako, wala kamo sing may mahimo. Kung wala ang aton Ginoo, kung hindi kita paguptan sa Ginoo, kung hindi kita pagbuligan sa Ginoo, kung hindi niya pagitugot ang pagpakamaayo sa aton, wala
ang tawo sing may mahimo sa iya kaugalingon. Unless nga ibaligya niya ang iya kalag sa yawa. Kaya ang yawa may gahuman na siya. Makatag man na siya sang pagpakamayo sa tawo. Apang ang kabaylo, ang kalag sina nga tawo magakadto dito sa kalayo sa impyerno. Dahil mapirma ka sa sina nga kontrata, magmanggaranon ka sa sina nga kalibutan, mangin sikat ka. Apang ang imo kalag magaantos sing walay katubtuban dito sa kalayo sa impyerno. Baga pa lang ganito nga nagpisik sa imo panit, nagantos ka sang sinimana sa kasakit. Ano pagit kon ang kalayo nga imo ginatiniran ang makita naton abla sa baba sang bulkan. Kalayo nga wala nagauntat. Wala nagauntat dito sa langit, ginapugay langit sa langit dito sa impyerno. I mean, wala nagauntat nga kalayo dito sa impyerno nga ginapuga lang sang bulkan tungod kay siyempre sa aton yung kabuhi. Wala sang tawo nga nagdabog kakalayo nga gintakluban na lang. Amura nga may surungawan gid nga bulkan ang impyerno kay ang kalayo hindi kini siya mapunggan, may aso gid niya nga magwa. Kag ina pagpakilala man sa Dios nga iya mga pulong matuod nga may impyerno gid nga nagaulat sa tawo kung hindi siya magbaton sa Ginoo. Amo ni sa aton nga mga kabuhi, ini nga una nga babayi among nakabaton sa bulig. Kag kita nga mga katawan magalaom lang gid sang bulig sang aton nga Ginoo. Nagadepender, nagapangayop lang kita sang bulig sang Ginoo. Nagapaabot lang kita sang bulig sang Ginoo. Yaman. Kay diri sa kalibutan, kung tao ang aton saligan, pwede nga ma-fail kita. Pwede niya man nga paslawon kita sina nga tao. Apang ang Dios hindi gid magpaslaw sa aton. Kung nagapabilin man kita sa iya. Apang kung hindi kita magpabilin sa iya, hindi kita magpadayon nga nagasalig sa iya, hindi kita magpadayon nga nagatuman, nagasunod sa iya, dira man kag magabalik ang pagpanumdum sa Ginoo sa aton. Dios siya nga nagabulig, halin kay Eva, tubtub karon, tubtub sa palabuton. Wala ini nagauntat nga bulig sa Ginoo. Kag siya man ang nauna nga babayi, o kon iloy nga nakauyat sa ginatawag pinakagamay nga bata. Do ano ka tao nga ang Dios naghatag sa iya sang kaalam ihibalo sa pag-uyat sa iya nga bata. Kag tubtub ina subong ang nanay amo gid ang nakahibalo kung paano uyatan ang iya bata. Ginhatag na ni nga daan sang Ginoo nga ihibalo ka kaalam sa mga nanay. Ang mga tatay gani iya daw halos hindi pa na siya kabalo mag-uyat. Tudluan pa na siya sa iya asawa kung paano uyatan ang bata. Kag amo man ni siya ang nauna nga babayi o nanay nga nagpadako sa iya nga bata. Nagatipan sa iya nga bata. Amo ni ang kabuhi ni Eva ang aton una nga iloy sa sining kalibutan. Kag amo man ni siya ang una nga babayi o nanay nga nagbatyag sa ginatawag kasubo sa tapos sang pagkamatay sa iya bata nga si Abel. Amo ni ang una nga pamilya, una nga ginikanan nga nagakasubo tungod sa
pagkamatay sa ilang bata. Gitawag ini gani sa kalabanan, the first morning. Ang una nga pagkalisod sa tawo tungod sa pag-abot sa kamatayon sa ilang bata. Kag amo man ni siya ang una nga iloy o kunanay nga nagakasubo, nagakasakit tungod kay nagpahilayo si Cain sa ila. Tungod kay ang Dios nagsiling kay Cain nga magalatag-latag ka. Kaya bisan sino nga makakita sa imo, magapatay sa imo balusan sig makapito. Sa bagay nga ang Dios nagbutang sang patin sa kay Cain, kag paandam nga hindi nila pagpansyon si Cain tungod kay ang balos makapituhin. Amo ni ang kasubo nga nabaton sa una nato ni ginikanan tungod kay si Cain nagpatay sa niya utod nga si Abel, kag si Cain nagpalagyo sa presensya sa Dios. Ang ginambal diri sa mga kasulatan, nagpalagyo si Cain sa presensya sa Dios apan wala gyapon malipod, hindi gyapon makapanago si Cain. Kay wala sang bisan sin-o nga tawo nga makapanago o kun makapalagyo sa presensya sa Dios. Nga man, God is everywhere, bisan diin ara ang Dios. Amo na siya kagamhanan ang Dios nga aton ginaalagad. Kag amo man ni siya ang una nga babayi nga nakakita sa iya mga kabataan nga lalaki kag babayi upod sa iya. Amo man ni siya ang nakakita sa iya mga kabataan nga nagadalag ko upod sa iya. Amo man ni siya ang una nga babayi nga nakakita sa malipayon nga pagkasal sa iya mga kabataan. Ang may iban pala nga nagapamangkot. Diin si Cain nagkuha sang mangin iya asawa. Kung nga kung aton lang taon ang mga edad sang tawo, sang nagpangasawa sila, nagpamata sila, makita naton kadlagko sang ilang mga edad ngaman. Kay si Adam may mga anak nga lalaki kag may anak nga mga babayi. Sa santo nga tinion, gintugot ato sa Dios nga ang mag-utod mag-asawahay. Wala man iba niya pamilya. Di ba kag ginagin mention nga sila ang una nga pamilya. Kag ang mag-utod nag-asawahay tubtob nga sa aton subong nga mga panag-on. Second degree consanguinity ang pinakalimit nga ang magpamilya mag-asawahan. Pakarwa, ang pakatatlo, pang-apat nga generation sa pamilya pwede na mag-asawahan. Ang pakaisa kag pakarwa hindi gid pwede. Sa una, gintugot ini kay siring sang Ginoo lakat kamo kag magbuad kag magtugob sa luta. Paano sila magdamo kon wala sa ginatawag pag-asawahay, wala sa may pagpamata nga matabo. Kagamo man ni ang una nga babae nga nakakita sa iya mga kaapuhan. Iya apo, iya nga apo sa apo, iya apo sa tuhod, iya apo sa dinpa. Sa dapa-dapa, iya apo sa dinpa, sa tingay-tingay. Kung makalambot kasi na nga mga henerasyon sa imong pamilya, kung sure na imong edad, hindi na maglubo sa 90, 100, 120. Kung 3-4 henerasyon nga sa imo kapuhan, imo pa nga makita. Unless nga namana ikaw abi 15 anyos, ang imo bata namana man 15 anyos, ang imo apo namana man 15 anyos, ang imo nga dason nga apo namana man 15 anyos, 60, 70, apat na siya ka henerasyon. Ti ko magnaba pagid abi. Siyam pa lang katuig namana ron. Oh. Rak, ito na lang katabo ka ra. May dyan ganing nga grade,
Anong palang katuig na mata rin. Si Eva, tungod kay naglawig anda nga kabuhi, wala man ginsulat sa Bible. Pero at least, wala ta na magdaba man sa 900 years, kay si Adam daw 930 years. 930 anyos. Siyam kagatos, kag 30 katuig. Daw ano ra kalawig. Lake nga henerasyon kag anang mga apo ana gid nga nakita. Kag amo man ni siya ang unang babayi nga naka-eksperyensya sa espirituhanon nga kamatayon. Sa tapos si Eva nakasala, si Adam kag si Eva nakasala. Nautod ang ila relasyon sa Dios. Amo to nga nagpanago sanda. Kag nabatian gidlang nanda ang limog kang Ginoo. So wala pa sila nakasala, nagaistoryahan na sila sa nawong kag sa nawong. Apang sa nakasala ang tao nagapamati na gidlang sa limog kang Dios. Ang worst, ang tao wala gid nagapamati sa limog kang Dios. Sila amo ang una nga tawo, una nga babayi nga naka-eksperyensya sang pagkautod sang relasyon sang tawo sa Dios. Tungod kang sala nga anda nga nahimo. Kag santa naman ang una nga babayi nga naka-eksperyensya kang ginatawag physical nga kamatayon. Siyempre tana ang nanay. Tana man ang naka-eksperyensya kang ginatawag physical nga kamatayon. Tanan diya nga mabutan nag-abot sa kabuhi ni Eva tungod kay tana ang nanay kang tanan nga nagakabuhi. Tana ang una nga babayi kag nanginanay sa kalibutan. Kag kabay pa sa aton nga makabuhi. May ara kita tion sa pagpasalamat sa Dios tungod kang aton una nga nanay. Kadya nga mga panag-on, ang madumduman natin nga dayawon, pasalamatan, pasidunggan, ang aton ng nanay, aton lula. Apang ang aton pinakalula, wala naton madumduman. Kaya kung hindi paagi sa iya, wala man kita nagakabuhi, subong nga mga panag-on. Ang larang term ka mga malang, ay hindi pagkontraha ang imo nagkurang. Ay kung nagbalabag ra sa busong ni nanay mo, wala kaw nagwa sa kalibutan. Amo diya nga sa aton nga makabuhi, tuman kadako nga ang aton iloy si Eva gin porma gid kang Dios, gintuga gid kang Dios, agad kita nga mga katawhan nagakabuhi kadya nga mga panahon. Tana ang ginalinan kang tanan nga nagakabuhi upod siyempre sa iya nga bana nga si Adam. Kakabay pa sa aton nga magkabuhi, magakabuhi kita kaangay kay Eva nga nagabutang kang pagsarig sa Ginoo. Amo gid ni ang yara sa pangunahuna kag tigipuson ni Eva sa bagay nga ginambal niya diri sa Genesis chapter 4 verse 1 nga nagsiling siya, nakabaton ako sing lalaki sa bulig sang Ginoo. Sa aton nga mga kabuhi, ang tanan nga butang nga nabaton naton sa aton nga kabuhi sa sining nga kalibutan tungod kay ginbuligan kita kang Ginoo. Tungod kay gingamit kang Ginoo ang iban pa nga tawo agad makabulig ka nato. Tungod haygin pa kamaayo kang Ginoo ang ginahimo natin sa bagay nga nag-abot diya tanan ka nato. Amo diya ang pinakaleksyon sa aton kabuhi
subong tawo naligya sa kalibutan. Ano man nga butang nga nag-abot ka natin, tungod kay ginbuligan kita kanina. Tungod kay tana ang nagtugot kang pagpakamaayo ka natin. Tungod kay nagsalig man kita sa kita. Sa atin yung makabuhi, wala kita tiban nga mapangayuan bulig, masaligan nga makabulig sa aton, kundi ang aton Ginoo. Wala na sang iban. Ang mga tao sa aton palibot, nga ako natin nakabulig ka natin, ra mga parti kang alima kang Diyos, nga nagbulig ka natin. Amura ang ginagamit kang Diyos agad nga mapakita na nga nagabulig ta na kanatin sa aton adlaw-adlaw nga pagkabuhi. Kabay pa sa aton yung makabuhi. Saligan nato ng Ginoo, tugyanan nato ng Ginoo, kaglauman nato ng Ginoo nga magabulig sa aton. Kabay ang Diyos magpakamayo sa iyang pulong aton yung pamalandungan, magapangaman kita. Nagadayaw kag nagapasalamat kami may nga langitnon nga sa sining adlaw. Ikaw, Ginoo, nagpalambot sa imong mensahe sa anon. Sa pagpamalandong sa kabuhi sa amon una nga ginikanan, si Eva. Salamat o Ginoo nga paagi sa iya. Ang tanan nga nagakabuhi kasi nga kalibutan. Nangin buhing na tawo paagi sa kabuhi sa amon ginikanan nga si Eva. Salamat o Ginoo nga ikaw pakigupod sa iya, ikaw Ginoo nagbulig sa iya, ikaw Ginoo ang nagatipan sa iya, nagkaluoy, kag ikaw lang o Ginoo ang iya saligan, ginlauman nga makabulig sa iya. Sa bagay nga sa amon nga makabuhi, sa iniman kang sa mga pagtulo sa amon, nga wala kami sa iban nga saligan, lauman nga makabulig sa amon, kundi ikaw nga amon Dios nga nagtuga sa amon, Dios nga nagluwas sa amon, kag magaluwas pa sa mga katawan sa kalibutan, kag Dios nga nagalipay sa amon sa tagsa namon kapag kabuhi. Kadayon ka Ginoo sa paggamit sa itong mga pulong nga mangin ginamiton agod nga ang amon pagtuo magmalig-on sa imo, kag nga magmainit pagid ang amon gugma kag katutong sa pagpangalagad sa imo, tugtog gid sa imo nga pagkaon. Nabalik namon sa imo makadayawan tinan sa amon Ginoong Kristo, ang Dios kag manluluwas.